Sa number 3, Department of Education Negros Island Region ang nagapasalig nga ang seguridad sa mga learners amo ang ila prioridad. Kasunod ang school shooting incident nga nagluntad sa Tacloban kung sa diit 3 ka menor de edad ang napatay kag 15 ang nasamaran, mga eskwelahan sa NIR ang nagapabaskog sang ilang tikang para sa safe school. Sa Negros Oriental High School, ginapatuman ang bag inspection sa main nga entrance ng eskwelahan. Suno kay Almi Cesar de Quina. Ang pagpatuman sang bag inspection yara sa tag sa kapamuno sang eskwelahan. Kaagay sang kung kada sino ini ipatuman. Ginasunod diri ang no contact policy kag kun mayara sang ginasiling suspicion nga may nagakaigo nga protocol nga ginagamit para diri. Sa Bacolod City, ang PNP may foot patrolling man ginapatigayon sa mga eskwelahan. Tuyo man sini nga pabaskogon ang police presence sa area para malikawan ang pagluntad sa anuman nga krimen. Suno kay Dikinya, ginsulit na nila ang DepEd Order 6 sa mga eskwelahan ukon ang ensuring a safe and motivating learning environment. Nalakip diri ang visitor management, bag inspection, pag-identify sa mga prohibited items kag pagdumili sini, CCTV and security systems, child protection and positive discipline, responsible use of devices kag mag-report, pag-refer kag pag-respond sa mga insidente. Nalakip diri several items like say for example ang ato niya pagpatuman sing learner handbook, ang policies and guidelines naton para sa aton mga kabataan. Nalakip man diri ang bag inspections guidelines naton parte dira. Allow me to highlight this one or to provide additional info with regards to bag inspections. We do this in such a way that it is not prejudicial sa aton mga kabataan. So we follow the no contact policy.